Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kundo inggit kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad na atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng kamo ka na. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod
sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italaknan. Magasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio.
Radyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kag karon sa kasugpon sa aton matahom kag makatalando kasing kasi nga palatuntunan. This is my life. Sa kasaysayan. Maria Mestiza. To be. This is me. This is me. This is my life. And I don't Hindi! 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 Kalahin sa damgo ko. Si Marina. Ginakugay ako nung ako. Idok! Ginakugay ako sa damgo ko. Idok! Naano ka? Si nanay. Idok? Pinabugtaw siya. Nay! Oh, naano ka? Anong ginasinggitan mo nga hindi? Nagdamgo lang ko, nay. Ay, abi ang pertahan kay masulod ako. Balik na lang tulog, nay. Okay na ko, ah. Oy, inom tubig ha, antes ka magtulog. Oo, nay. Ano naman itong damgo ko man? Lain pa sa itsura ni Marina. Ginakuga yagid ko. Hindi ko kaulag. Basi kung kinapadamgoy ako tungod sa kay Maria. Basi kung may malayan nga natabo sa bata. Basi kinapadamgoy ako tungod gusto niya nga pangitaon ko si Maria. Pero sa din ko pangitaon si Maria. Sa din. Ito lang, mabangon ko, ane. May inom gustong tubig. Kinapananaw ko pang itsura ni Marina nga nagkakaagnas. Nagkakaagnas ang iya, kuya. Bullshit nga damgo to, eh. May inom ko, ane, tubig. Kag magbalik sa pagtulog. Wala gid ako ginasapang ni Trudis. Naglaing gid ang buot niya sa akon. Kaya balo akong nagabugtaw siya. Nagapanilag sa akon. Ano ba lang himuon ko? Masugot na lang bala ako sa gusto niya. Gimpasalig man ako ni Rodney nga full support ang tanan niya nga grupo sa iya. Hindi nila inipagbabayan. Han? Kaya balo ako nga nagabugtaw ka. Han, nagkahambalanay na kami ni Rodney kanina. Kang badamo siya sa ilang balsakon. Han, nagka-desisyon na ako. Ginamalan ko si Rodney nga sagot na ako nga masulod ka sa ilang lineup. What? Kaabdik sa'yo mo magatubang sa ako na. Han, Sulita. Sulita, ginambal mo, please. Siling ko, sugot na ako nga masulod ka sa lineup nila ni Rodney. Han, matuod ka? Yes, Han. Wala na ako sa mahimang. Thank you. Thank you. Tiano, happy ka na? Oh, so happy, Han. So happy. Han, I love you. I love you too. True this.
Sige ko rin nga pasugot siya eh. Wala siya makahipalo nga ginsugo ko si Rodney nga tawagan siya. Kag, nadalagin siya ni Rodney. Nagpasugot siya nga masunod ako sa line-up ni Rodney. Oh, Pancho, kadali sa imong intuon. Alam ka nga bobo. Karon nga nagpasugot ka na, wala na ako sa problema. Pundo naman kag suporta ang kinahanglan ko. Kwarta, kag suporta sa mga kapartido ko. Ina ang makabudig sa akon, agud nga magdaog ako. Oh, kinahanglan, planuhan ko nisang maayo. Kag paagi kay Rodney, madaog ako sa pagka-vice mayor. Mangin vice mayor ako sa palaaboton nga eleksyon. Ay, Lourdes? Ay, di ating, mayang aga. Mayong aga man. Aga ka pa nagbugtaw, ah. Nano mapauli ka? Ha? Hindi ako mapauli di ating, sa sunod na lang nga si Mana. Ha? Hindi ka magpauli? Ate, ang bata mo to, ya. Wala ka mahidlaw sa bata mo? Ha? Kundi ating, kabalo man to si Nang Rosita, nga hindi ako magpauli sini nga si Mana. Nga sa madason na ako nga si Mana mapauli. Day off mo subong. Pwede ka gid makapauli sa inyo. Basta aga, balik ka lang. Aga pa. Nan, amo inang rason day ating, nga hindi ko anay magpauli. Kay pagkaaga, mabalik man ko di gihapon sa mansyon. Siling ko, kung pwede, tingbon ko na lang ang day off ko sa dason nga si Mana. Agod nga makatinirman ako balas bang baliduha ka adlaw dito sa balay. Pwede na day ating? Depende kay Ma'am Trodes. Hambalon ko siya, Kung magsugot siya, pwede gid nga tingbon ang day off mo. Salamat gid day ating, ha? Ay, oo gali day. Si Senyora Asuncion. Hasta na lang to blabuas ang iya bulong. Ate, hambalon ko si Ma'am Trodes. Day ating? Amo kinaiya si Senyora, ya? Nakon makatumar gani siya sang iya mga bulong. Ginatuyo siya, nagalingin dahil ng iya ulo. Tapos, nagapamuypoy kuno dahil ang kalawasan niya. Ano na masakit ni Senyora, dayaw? Haday ating?
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa mga panahong nais mong malimot, bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo, alinlangan. Nga wala ka ng puli. Daso na lang ko nga si Mana mapauli Ang ipuli ko, itulog ko na lang di sa kwarter ta.
Ay, abi ko mapauli ka. Ay, wala ka mahidlaw sa bata mo, yahaw. Hidlaw man Why man ko sang kabalakan kati sinang Rosita man to ang nagabantay sa iya mo. Bisalig makuya kay nang Rosita. Porte kamiga. Ang iba nga sulugoon, bo nagarakasa nga makapauli na sila pamilya. Kay tinhidlaw sila kabataan. Pero ikaw imuya, ay, gusto wala lang sa imo nga, hindi imuya makita ang bata mo. Ayun na, tanong ginaw. Bakit ay man kami sinagyapon? Dason si Mana, mapauli man ko. Ay, gali. Ote, nimian ka man de? Namiyan man Gari kong kaisa, nasubuan bala ko. Nga nga nasubuan ka. Ano, abi kayo, ay man ko istorya mo dito sa kwarto ni Senyora Asuncion. Insakto man na siya magtulog. Kung maistorya mo siya, ahay, kadali lang. Ay, sus Ay, amo na gina sa senyora kay ti masakiton mo. Ay, ambot Abi mo, kung mag-amo na si Senyora Asuncion, Miga, pamatyag ko, hindi na siya bala magdugay, kamapatay na lang na siya. Ay, ano? Gusto yung ba mo ludis ha? May makabati ganit sa imo kag manugid kay Sir Pancho, patay kang bata ka. Pahindun ka gindi. Hindi man joke ko lang to yan, no? Pero Diday, No? ano sa imo? Daw amo ay, no? Shh. Daw dalit na lang matigok si Senyora Asuncion, no? Daw amo. Teko, di parehong thinking, tangan doha. Ang maldita nga Lourdes, wala ginagpauli. Ay, wa di siya nagpauli siya Rosita? Ang sining niya, mapauli siya sa Domingo sang aga. Pero wala gid. Ay, basit daghan siyang trabaho na dito sa mansyon. Mauna, wa siya nagpauli ba? Naghambal bala sa akon si ate nga kada Domingo, pwede gid makapauli si Lourdes. Ay, di ay ka? Nga nawa mo siya makapauli. Kanami sa iya ba? Ha! Dula lang sa iya nga may bata siya nga gamay. Bisang ginabudlayan ako, pero ginbaliwala ko, tungkol naluoy ako sa bata nga pabayaan lang. Pero siya nga iloya, ay sos, nagapawala lang. Ay, nakita kong good man nga nilisod ka ayo sa imo ba si Rosita? Ang pagbantay sa kay Bibi Maria, nakapay tindahan. Daghan kapag ginaubra dinhi. Daghan ka gina si kaso. Wala ina isa pinsan ni Lourdes. Abi kataway sa ako dire. Nga bata lang ginabantayan ko. Bisa na pagpangihi ko gani, abaw. Pero hindi ko yung mahimo. Kaya basibla ko mahulog ang bata, house, aboy-aboy. Nagabakinto ko yung permis ang bata. Madula na ako sa panulog sa bata, dahil niya kabugtaw. Perti pa na ang hibi, mapakugos ka ng tuntaya. Sobra pa yun nga ikaw ang ginahan ni Bibi Maria ba? Ikaw man ang napangita sa bata, dili man sinang Lourdes chay. Ay, amugin Do ako na palusot sa iya. Siya yaw na sang amor sa bata iya. Ang tartarda nga animal nga ato. Katawag ko ni mo, Rosita, oy. Anda na siyang mapauli siya karon. Makabatid siya sa sugidano nga hindi amo. Love, malakat na ako. Oh, sa di ka magado. Love, nalipat ka ba na? May meeting kami sa grupo sa balay ni Rodney. Subong na? Yes, love. Subong nga adlaw. O tiyan, namapod ka? Ikaw na lang, love. Si Paing na lang ang madrive sang salakyan. Sige, love. Si Pai na naman drive sa lakyan. Pagkatapos sa meeting, papauli man dayon ako. Halong, ha? Thanks, love. Mapasyenda ako karon, Manuel, do sa mga tao. Love, pasensya ka na, ha? Hindi ako makabulig sa imo para sweldo ng mga tao. Isa kayo, love. I love you. I love you too. Halong. I will. Bye, love. Bye. Diday? Paligan na ako kay Paing. Malakat na kami. Nakita kong umalipayan sa buong si Trudis. Kung wala ko sige pasuktan sa gusto niya, siguro sa subong, wala niya ako ginabugno. Dumanugid siyang sudlon ang politika. Kumpensarong gid magamo. Pero wala ko sa may mo. Bisan mangindi ako,
Kaya balo ako sa batasan ni Trudes. What she wants, Trudes gets. Madalom si Trudes. Kagun kay isa, bisan ako. Hindi makaintindi sa batasan niya. Kabay pangalain lang siya sa magulang niya nga si Steve. Tungod ko matabo, hinulusulan ko ang pagpangasawa kay Trudes. Ato na sila nagpaing. Tapos panyaga, mapaasyenda ko. Kag Manuel do sa mga obreros ko. Si Jaya tingo to. Si Mama. May natabo kay Mama. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakol
Pagtutunan sa gihapon, padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Action Radio! Padayong Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampitan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Responsable ang pagbalita, pagkain nga ipalagnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon nga may kalapag palangga. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,